Sa number 7, isa ka kuring na naman nga biktima sang pagbuno sa banwa sa Murcia ang na-rescue. Na-rescue sang Animal Welfare Group nga Back Project PH ni nga hapon ang kuring nga si Moymoy gikan sa Sunrise Village sa Barangay Blumentritt sa banwa sa Murcia. Ginapatihan nga ining siya ang ginbuno. Sunod sa grupo, base sa panaysayon sang tag-iya sang kuring. Nakibot na lang siya nga pagpauli ni Moymoy, nagapanago na ini sa idalom sang katre kag may pilas na. Sa ginusisa, didto na tulopangdan nga nagwa nga o kung nagagwa nang iya sini nga tinae. Na-admit na siya subong sa Juan Veterinarian Bacolod nga klinik. Nagapangayos ang bulig ang grupo para sa pagpabulong kay Moymoy. Sang nagligad lang nga bulan sa barangay Blumentritt man sa Murcia, na-rescue ido nga si TikTok matapos naging Indian target sang 5 kabeses. Ang pag-abuso o kung ang pagsakit sa sapat ang isa ka paglapa sa Animal Welfare Act. Kag ang mapamatudan nga naghimo sini, mahimo mabilanggo kag mamultahan.